Dari naman sa syudad sang Bacolod, pod naton sining apon sa aton nga pagpangalagad si Sir Rudy Catedral, ang Secretary General sang Bacod Bacolod. Sir Rudy, once again, good afternoon sa Action Johnny sa Action Radio Bacolod. Hello, sir? Hello, good afternoon. Yes, sir. Si Action John Diaz sa Action Radio Bacolod, sir. Yes, good afternoon, Action John. Yes, sir. No? Anyway, kayo na sa nga nag-storyanay kita nga you're saying nga sining hapon masapol pa kamo with undok and piston. Sir, na dayon ining pagsinapol, ano mga desisyon naton man may aragid man transport strike, boss? Action John, no? Ang ginmitingan naton ginasang utod sa aton nga mga alyansa, upod man sang undok, pakamayo namon nga mag-aubra na lang sa isa ka kilos protesta sa pizza 14 dito sa aton nga LTFRB Regional Office sa Iloilo. And then sa pizza 15, rally protesta man gyapon diri sa aton nga Fountain of Justice. Alas 3 sa alas 5 sa hapon, action dyan, no? Amo lang ina ang aton nga activities diri sa Bacolod as temporary nga activities ta kay ang aton nga Chairman Mar Balbuena wala pa man siya ka signal sa aton kay may changes ato nga jutay, so ginahulat din naton ang aton nga signal alin sa aton nga Chairman Mar Balbuena. So both silingon, sir, wala hindi madayon ang untat biyahe, boss? Hindi gid madayon ang untat biyahe, buwas action dyan. Oo. Sir, wala labot nga wala pa sang signal coming from the national nga organization. Ano pa, sir, ang naglantaw nyo nga rason, sir, nga instead of untat biyahe, dito na lang kita sa protesta sa sining opisina sa LTFRB 6 kag dari sa Fountain of Justice? Yes, kay nakitanta kung mag-untat biyahe, hindi pa hantong ang aton nga mga grupo kag gina-organize sa pagidyayo, no? Na dapat securon kagang tanan gid dapat nga maga-intra gid. So ginapaintindita ang aton nga mga stakeholders, ang aton nga mga membro sa aton nga organization kagang mga individual operators man para sa paghiwat naton sulig kag effective ang aton nga pagahimoon. Kag nakita namon ang pagpahayag namon dito sa LTFRB Regional Office ang amon nga sentimento, sigurado kami batyagon gid sa aton nga LTFRB Regional kag magalabot gid sa aton nga LTFRB National kag sa aton Senado kag Kongreso. Action dyan. Okay. So, amo nang pinakarason naton sa likod sina. And then, may mga programa na nakita nga patigayunon diri sa Bacolod City. Sir, sa sali nga mga programa, nung ato palabot nga maminsahe, hindi lamang sa gobyerno, bisan pa sa publiko, sir? Ate, sa aton nga mga aton nga publiko, kami nagapangayo gid sa suportar, nagalin gid sa inyo, kay hindi ni namon makaya nga magagmay nga mga driver kag operators ang ining problema nato nga binatubang tubong. So sa mga commuters, bululigan ta initanan kag kung pwede magaisa kita sa aton nga kausa nga magpanawagan nga ipa-extend pa kag hindi pagdulaon kag hindi pag-ikonsolida ang aton nga mga prangkisa. Once consolidated na kita, ang dabutan sa sila hindi madabutan sa isa ka tuig modernization program. Kung modernization program na, makaluluoy na kamo nga mga commuters, hindi lang kay kami nga mga driver kag operators. So, sa mga commuters, ang bilog nga Bacolod, sa bilog nga Negros, dapat magbinuligay kita tanan, kag buligyan ta ang transport group diri sa Negros ug sa Bacolod. Kag kabay pa nga magubra kita sa isa ka signature campaign para ipakita ta sa ating Presidente Bongbong Marcos nga hindi handa ang taga Bacolod kag ang bilog mga transport groups diri sa Negros sa Bacolod sa modernization program. Sir, mention mo na gid man ang pangalan ni PBBM and you've mentioned no already sining ginatawag naton nga consolidation sang mga franchise application. Kay nagpagwasong statement si PBBM, sir, nga wala na gid kuno yung deadline ining December 31 nga application sang consolidated nga franchise. Anong reaction diri sa inyo grupo, sir? Sang nakitian ta, kung nabasahan tayo na nga pahayag ni PBBM, medyo sakit kag bugat sa amon pagkatungon
ang ina nga pahayag sa aton nga presidente. Habang kami hindi magauntap kay balaan namon kadamo-damo pa kag hindi masarangan sa aton nga gobyerno. Kay balaan taman ang ina nga pahayag bangod ina sang meeting ginan sang grupo sang Magnificent Seven o kon ang mga sari-sari nga mga dagko man nga mga transport group didto sa Manila. Pero sa ato na diya sa mga probinsya, kadakuya sang tsansa nga hindi kita ya dako nga porsyento ang aton nga wala ya makonsolidate kag bisan sa Manila pa. Okay. Kag sige-sige niyang pag-away naton ya action diyan, no? Ito nga naghatag na sa deadline pati si PBBM pero kami hindi magauntat. Siguro action diyan ang pinakamalapit sini nga matabo by next year. Sigurado ko base people's power na siguro ang matabo sini action diyan. People power na kung hindi kon madayon gid ni. Yes, amo ginaang aton nga outcome sini nga nga kung hindi ginaton kaga hindi kita pagpamatian sa aton nga gobyerno LTFRB kag sa DOTR. Okay. Sige, istoryahan talaga son pagid sir ang parte sa mga posible matabo if hindi gid no ma-extend ining deadline. Thank you so much gid sir sa konfirmasyon mayong hapon dira sa imo. Ate, thank you gid Action Jan kasi tanan kita palamati sa Action Radio. Madamo nga salamat. Mayong hapon. Action Reports, Afternoon Edition. Si Mr. Rudy Catedral, mga ka-aksyon,